Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nyo Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Hulyo 9, 2022. Makitaan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang yung tagbalita, Aksyon and Defensor Gisay. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Ahanay sa mga negosyante sa Bacolod, ginabi-abi ang pag-akomodar sa ilan ni Mayor Benitez. Bitaw head, hibaloon kung gintugutan na ang Bacolod Weekend Night Market. Sa mga nagapangunang balita national, retired Philippine Air Force nagpangimatay pagkatapos gintiro ang duha niya katupad balay. DA nagplastar na sang tikang agud masolusyonan ang nagasaka nga poultry prices. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:06. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. This sponsorship is brought to you by Joy. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet. Radyo Philippine Standard Time, alas 6:09.
Kag sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Kalipay ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon ang positibo nga pag-akto sa nalatapan ni Mayor Albi Benitez angot sa ila ginhingyo nga pagpagigsapol. Suno kay Carbon, plano sang ilahanay nga ipresentar sa alkalde ang ilang mga concern sa natala nga meeting sa Hulyo 13 o ko na Miyerkules nga adlaw sa masunod nga semana. Dugang pa ni Carbon, mayara sila sang 12 ka mga agenda nga ginpreparar nga ginalakipan sa mga issue angot sa maintenance and peace and order, improvement sa capability sa mga fire department, Metro Bacolod Development Plan, pagpasanyog sa serbisyo sa mga utilities, drainage kag flood control plan, digitalization o kon digitalization services sa nagkalain-lain yung mga departamento, codification o kon pag-review sa mga ordinansa, konsultasyon sa nagkalain-lain nga sektor, angod sa mga programa, pag-align sa mga kasuguan kag regulasyon sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental kag Bugos nga rehiyon, lakip na ang road network connectivity. Nagalauman ini nga paagi sa among dialogo, pamatian sang alkalde ang ilang mga concern kag ilakip ini sa iyang mga prioridad kag programa sa palaabuton. May schedule na, pero July 13 pa sa hapon. Maintenance of peace and order din. Kag i-improve, no, or i-enhance ang firefighting capabilities ng aton fire mga departments. Ang kabahin sa pagpahayag ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon. Sa dugang nga balita lokal, magapakigangot si Bacolod Traffic Authority Office Head Major Junji Liba sa Bacolod City Legal Office. Agod hibaloon kung gintugutan sa Bacolod o kung gintugutan ang Bacolod Weekend Night Market sa Dalan Ballesteros sa syudad sa Bacolod. Ini matapos nga nagplastar sa ilang mga baligya ang pila ka mga magagmay nga negosyante umpisa Hulyo 8 sang gabi. Sa interview sa Action Radio, ginapahayag ni Liba, posible nga may verbal nga komunikasyon lamang sa mga vendor nga magpatigayon sa night market. Suno pa kay Liba, iya ginatanaw nga posible magapadayon ini nga programa sa idalom sa Benitez Administration para bulig man sa mga negosyante. Sa karon, wala sang may nabaton nga reklamo ang bitaw angot sa lakat sang trapiko sa Dalan Araneta kag Dalan Gatuslao nga nagaangot sa Dalan Ballesteros. Aminado si Dr. Ana Maria Laardi Pornan, ang tagpamuno sa CDRMO sa syudad sa Bacolod, nga ila ginapaabot ang posibilidad nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 kaangay sang naeksperyensyahan sang pila ka mga lugar sa palibot sa pungsod. Suno kay Pornan, ini nga sitwasyon hindi malikawan. Bangod yun halugan ang mga restriction, ilabi na ang hindi makontrol nga pagwa sa publiko. Dugang pa ni Pornan, apisar sang 12 ka mga kaso nga na-record sang syudad, kahapon nga adlaw, ang tanan nga mga individual nga nagpositibo sa virus ang lunsay naman mga asymptomatic, kagin pa idalom lamang sa home quarantine. Bangod sini nag-aapilar man si Pornan sa publiko nga hindi maghatag sang kumpiyansa, kag padayonon lamang ang pagsunod sa safety kag health protocol nga ginapatuman sa mga opisyales kag ahensya sang gobyerno. Tungod increase man ang cases sa iba na lugar, so expected na nila sa ito, especially kita highly urbanized, tapos mga tao nagiho na, na bakasyon. So expected na siya nga masaka, pero payo lang, fortunately, ang aton mga cases, mild and kalabanan asymptomatic. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Ana Maria Laardi Pornan. Advokasya angot sa COVID-19 vaccination drive ang isa sa mga problema nga ginpalabot sa Provincial Health Office sa Department of Health Western Visayas.
Kung manubo sa gihapon ang turnout sa Provincial Vaccination Days sa Negros Occidental. Ginpahayag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga madamo sa gihapon sa mga Negrosanon, labi na sa mga senior citizen ang nagapamalibad nga magpabakuna kontra COVID-19 bisan pa nga may mga house-to-house campaign. Nagasalig si Tumimbang nga kung mapahangop lamang sa gusto ang publiko sa benepisyo sa COVID-19 vaccines, makumbenser ang mga unvaccinated individuals nga magpabakuna. Bulan sang Hunyo, sanggin patigayon ang PVD, agod nga malabot ang ginatarget sang gobyerno probinsyal. Kinahanglan sang Negros Occidental nga mabakunahan ang 70% sa target general population kag 80% sa target senior citizen agod nga mapanubo sa alert level 1 ang probinsya. Samtang ginpahayag ni Department of Social Services and Development Head Pasita Tero nga wala pa sila nakabaton sa memorandum gikan sa Department of Social Welfare and Development National Office angot sa pagtinlo sang listahan sa mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o CON4Ps. Suno kay Tero, ila hiulaton kung may ipagwa nga guidelines. Sa pagiging klaro sini nga kada 5 katuig gina-update man ang listahan sa mga benepisyaryo. Dugang panitero, nagapatigayon sila sa evaluation para mahibaluan ang status sa mga benepisyaryo kag kung nakalabot na sa 18 anyos ang mga dependents sa benepisyaryo kag kung makasarang na nga magpangabuhi. Sa katapusan nga balita lokal, padayon na monitoring sang City Disasters Reduction Management Office sa CDRMO sa syudad sa Bacolod angot sa low pressure area nga nagsulod sa Philippine Area of Responsibility. Suno kay CDRMO Head Dr. Ana Maria Arni Pornan, ang pagtupa sang ulan nga naeksperyensyahan sa Bacolod resulta pagid lamang sa nagapadayon nga impluwensya sang habagat kag localized thunderstorms. Dugang pa ni Pornan, may mga personal man ang italtapan nga 24 oras nga nagatutok sa sitwasyon sa panahon. Panugyan sang opisyal sa mga Bacolonon, ilabi na sa mga residente nga nag-estar sa kilid sang suba kag mga baybayon nga padayunon lamang ang pag-aligmat kag nagakaigo nga mga preparasyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:17, i-control kag ibalanse ang level sang blood sugar, mag-inom sang Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ang regular nga pag-supplements ang Life Extension Vitamin D3 may dako ining mabulig sa pagpaganhagan sa pagtugas ng type 2 diabetes nga balatian kag komplikasyon sini sa aton lawas. Kung sufficient kun ang levels ng vitamin D3 sa aton dugo, pagkaman sa alo-alo nga pag-inom sang Life Extension Vitamin D3, iya sini gina-activate ang
Kag sa detalya sa nga mga nagapanguna nga balita nasyonal. Nagplastar na sang pila katikang ang Department of Agriculture agud nga masolusyonan ang nagasaka nga poultry prices dala sa mataas nga demand sa manok apang manubo ang produksyon. Sa statement ginpahayag sang DA nga paagi sa Bureau of Animal Industry may interventions na nga ginhimo kasunod sa regular nga konsultasyon sa mga industry stakeholders. Kalakip sa mga tika nga ginhimo amo ang pagtukot sa inter-island movement. Halin sa mainland Luzon sang day-old chicks, hatching eggs kag ready-to-lay pullets. Para sa day-old chicks kag hatching eggs, ginatugutan lamang nga magbiyahe kung mag-negatibo sa avian influenza. 28 ka adlaw halin sa PETSA nga ginkuha ang sample. Una diri nagagawa sa price monitoring sang DA. Tubtob Hulyo Utso nga ang presyo sang manok kada kilo ang yara nasa 200 pesos halin sa 190 sa kada kilo nagligad nga bulan sang Hunyo. Sa iban pa nga balita nasyonal, patay ang retirado nga katapos ang Philippine Air Force o PAF matapos suicide. Kainasang aga sa syudad sang Pasay. Nagwa sa report nga antes nagpanginmatay. Una gintiro sang retirado nga Air Force ang duwa niya ka mga katupad balay, mga alas 9 sang aga sa 14th corner 15th Street sa Barangay 1A3. Antes ang insidente, nakabais ni Leandro Pedrosa, 59 anyos, ang mga biktima, kasanay Hazel Mijares, 47, kag Jovel Villegas, 47 anyos man. Nagapauli si Pedrosa kag pagbalik, sunod-sunod na nga gintiro sa Mijares kag Villegas gamit ang isa ka Glock 17 9mm pistola. Kasunod sini gintero man ni Pedrosa ang kaugalingon igo sa ulo nga nagresulta sa iya kamatayon. Wala pa sang klaro ang ugat sang pagbaisay sang tatlo. Isa sa pangitaan solusyon sang bag-o nga pamunuan sang Department of Labor and Employment o Condole ang mas panagtaas nga unemployment rate sa pungsod. Nga nagsaka na sa 6% sa bulan sang Hunyo nga posible dulot sa nagdugang nga mga numero sa labor force tungod sa bag-o nga mga graduates. Sa datos sang Philippine Statistics Authority, 2.93 million ka mga Pinoy ang wala sang trabaho sa katapusan sang Mayo. Mas mataas ini sang 0.3% sa 5.7% nga rate sa tung bulan sang Abril, pero mas manubo naman sa 7.7% sa tung Mayo 2021. Suno pa sa PSA, ini ang nagakaulugan nga 94 sa kada isa kagatos kada individual sa labor force ang may trabaho. Ginpahayag ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma, kalakip na diri ang mga bag-o na graduar, nagapangita sang obra kag ang wala gilayo nakakita sang obra. Suro ba kay Laguesma, isa sa ginaproblema sa karon amo ang 14.5% nga underemployment rate o kun ang mga nagatrabaho nga hindi bagay sa ilay kasarang o kun edukasyon. Ginakabalak-an man sang Tiglikom ang posible pagbalik sang mas istrikto nga restriksyon sa ekonomiya bangod padayon nga nagasaka ang kaso sang COVID-19 ilabi na sa Metro Manila. Gindeklarar sang Department of Health nga hindi kontaminado sang ethylene oxide ang Lucky Me instant noodles nga himo sa Pilipinas. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ini ang base sa resulta sang preliminary investigation sang Food and Drug Administration o FDA. Ginpasiguro pa sang opisyal nga hindi apektado sang report nga kontaminado sang mga kemikal ang mga instant noodles nga himo sang Nissan Monde diri sa Pilipinas. Sa madumduman, pila ka gobyerno sa Europe ang napagawa sang health warning sa ilang pumuluyo sa pagkaon sang Lucky Me instant noodles tungod may ingredient ini sang ethylene oxide. Ginpanginwala naman sang Nissan Monde ang nagbutang sang nasambit nga chemical sa ila instant noodles. Angot pa diri, ginpayag man ni Vergere nga nagapadayon pa ang investigasyon sang FDA angot sa issue.
Action Radio Philippine Standard Time alas 6:30 inyo ginpamatian ang kabugasan nga detalye sang aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karong adlaw Sabado, Hulyo 9, tuig 2022. Sa liwatang nyo balita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!